Sa number 5 porsyon sang Malaspina Street sa Bacolod City, temporaryo nga ginpasira matapos gamay nagkalayo nga live wire kaina sang aga. May report si Romeo Subaldo. Las 7:30 kaina sang aga, hinali na lang nga nagkalayo ang ini nga live wire sa may corner sa Malaspina kag Hilado Street sa Bacolod City. Gani kinbalabagan sang fire truck ang dalan para hindi masudlan sang motorista. Kutob sa mga hana nga maliko, ginasaway sang personnel sa Bureau of Fire Protection. Temporaryo nga nagakapatay ang kalayo, samtang nagatalithi. Dugay-dugay, liwat nga nagadaba-daba, nga dumay gina-welding lang sa dalan. Ang ini nga modern jeepney nagtingwa pagid magsulod sa dalan, gani ginpabalik kay delikado. Nagabalabag na ho. Dugay-dugay, may nag-abot nga personnel sa Negros Power, ginpatayan na ang supply sa kuryente. Ginpalapitan na sa mga bumbero ang tricycle, kag salakyan nga nagaparking malapit sa live wire. Ginkakasa nagalaylay nga live wire, kag napalabyan liwat ang dalan. Wala may baluan kung nga ana utod ang linya sa kuryente. Gintawag na lamang sa BFP ang insidente, bangod may kalayo na. Wala naman sa maging report nga nasamaran sa amo nga insidente.